Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Lalaki nga ginpugutan sa ulo sa Talisay City. Amo ang buga nga kuntani kinalantaw sa PNP nga makahatag sa kasanagan sa kaso angot sa pagpatay sa isa ka commercial sex worker sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. May igo pa sang bala ang utod nga ulo ni Mario Demetrio sa nakitan sa kilid sang dalan sa Hacienda Sagrado 2 sa Barangay Zone 16 sa siyudad sang Talisay Sabado sang gabi. Hindi mabaton sang Iloy nga si Anita Demetrio ang brutal nga pagpatay sa iya 48 anyos nga anak. Istorya ni Anita. Ulihin niya nga nakita ng anak nga nangayo sang inog bakal sang ice water antes nagangka sa motorsiklo agod magbaligya sang ginabitbit nga goma. Kung inang pagkakita naman daw, maano man kami na ginupugan ni Daing Katapris. Kaya daw malimpong ko, may high blood ko mo. Sa pagpang-usisa sang kapulisan, si Demetriong bugaw nga nakaupod sang ginpatay nga commercial sex worker o kon CSW sa Barangay Alis sang Setyembre 8. Uway man kayo web sa baligya. Pagagamit. Oo, magamit siya. Sa dito sa ginbugawan niya. Uway lang ko kabalo. Sili ni Colonel Arthur Baybayan, hepe ng Talisay City PNP, nakagapos ang nabaklid nga kamot sang biktima kag may mga lagob ang iya nga lawas. Nagapati sila nga ginwigit lang sa lugar ang bangkay sang biktima. Ginpahayag naman ni Police Captain Elmer Bonilla, commander sang Police Station 7 sa Bacolod nga ginapangita nila si Demetrio sang nagligad pa nga simana agud kuntani matagaan sang kasulbaran ang kaso sang ginpatay nga CSW. Sa bata ko pagpatay, makuan siya, masuka siya pag ikuanan niya mga salaya. Tubangon niya, kaya nga ako patay na Manila ya. Sa karon, nag-coordinate na ang Police Station 7 sa Talisay City PNP agud mapatod ang posibilidad nga isa lang ang responsable sa kamatayon ni Demetrio kag sang CSW. Nico Delfin para sa DGCast Negros.